Hi! Kamusta ka tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Bright Peach for Men and Women. Iyan ni siya ni Maison Alhambra. Te, pwede pa lalaki, pwede pa babayi, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag ude parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Te, anon siya klase nga pahamot. Bali, matamis nga prutas nga do ilimnon. Amo na siya konsimutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have peach, blood orange, kag green leaves na ang peach amo na siya ang prutas nga matamis nga masimutan mo dayon. Kag blood orange matamis man na siya nga citrus. Na for the mid we have patchouli. Ang patchouli amo nang gahatag siya jutay nga pagkaduta nga hamot. Kag for the base we have honey kag cognac na ang honey dugang pagit pagkatamis kag cognac do ilimnon na te kabay pa nga namian kamusin nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!